sang magalumon nga kalangitan nga may mapag-ulan ang Eastern Visayas bangod man sa epekto sang Northeast Monsoon. Mangin magalumon man ang kalangitan nga mayara nga mga lapta-lapta nga pag-ulan sa Caraga region sa northeastern parts ng Mindanao bangod man sang epekto sang amihan. Samtang wala naman sa ginabantayan nga malaking nga panahon nga posible magsulod sa Philippine Area of Responsibility nga makaapekto sa pungsod sa sulod ni sang 3-5 kaadlaw. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:09. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, nagmando si Bacolod Mayor Evilio Junior Diaz sa Bacolod City Health Office nga mangin agresibo sa kampanya para malikawan ang pagsulod sa Chinese coronavirus sa siyudad sa Bacolod. Sunod ka Junior Diaz, dapat nga papaskugon sang CHO ilang surveillance bangod ini ay sa kaseryoso nga bagay.
Sunod sa alkalde, mas maayo nga wala na tap ang Chinese market sa pagsaulog sa Bacolod Festival. Rason nga wala nila ginapaabot ang manamo nga Chinese sa sini nga kahiwatan. Ang Bacolod Festival ang intalana sa Enero 31 tubtob Pebrero 2. Una ang inbulgar sa Department of Health nga may 5 ka tuig nga bata nga Chinese nga nag-abot sa Cebu City gikan sa Wuhan, China nga nagpositibo sa non-specific coronavirus. Iga-locate sa Bacolod City Health Office kang CHO mga persona gikan sa China nga nag-abot sa syudad sang Bacolod. Iniyang mangintikang sang CHO matapos ang palayag ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga i-intensify ang surveillance sa tuyo nga hindi makasulod ang coronavirus sa Bacolod. Nagpangabay si Dr. Grace Tan, pamuno sang CHO Environmental Sanitation Division sa publiko, labi na ang mag-history nga nag-travel sa China nga magpalapit sa CHO kung magpa-check up sa hospital, labi na ako nakakontak sa tao nga gikan sa China nga naka-eksperyensya sang sintomas ng flu. Nag-apelar si Tan sa publiko sang ilang kooperasyon kag hindi pagtaguon ang mga impormasyon sa mga mag-ausisa nga health personnel. Sunod kay Tan, may mga quarantine team man nga nagabantay sa Bacolod Sila International Airport para mag-check sa mga travelers, labi na ang naggikan sa China. So ipangitao na siya naton kag ang iya nga mga persons nga naging close contact within the next 2 weeks period. So ipangitao na siya naton. So ato na is cooperation na gid from the public nga they would not withhold information. Kabahin sa payag ni CHO Head Dr. Grace Tan. Sa ibang palaton nga balita lokal, ginahangkat ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Romeo Baleros ang 5 ka managatakpan sa bypass operation sa syudad Santa Lisay nga itudlo kung diin si Michael De Vinagracia, ang ginatudlo leader sang De Vinagracia Northern Negros Occidental Drug Group. Suno kay Valeros, hatagan niya sang 200,000 pesos ang sinuman sa 5 nga makatudlo sa ginatiniran sa karon ni Michael. Apang sa piyak sampadya, ginpahig lamang sa mga nagalatakpan nga wala sila sang ihibalo kundi nagapanago ang ila ginakuhaan. Duwang panginako man sa mga nagalatakpan kay Valeros nga ginahimo silang budigahan sa droga, kamo ang nagapanagtag sa ila iban pa nga mga miyembro. Samtang ginpasalamatan ni Valeros ang bulig kag koordinasyon sa mga opisyal sa barangay nga among naghatag sa impormasyon para sa madilagon nga operasyon. Bibigyan ko kayo ng 200,000. Ituro niyo si Michael. Bukas na bukas din, meron kayo 200,000. Ha? Hindi mo alam. Ikaw hindi mo rin alam. Eh, paano kayo nakapasa? Sa kanya? Papo kami kasama. Nagkukontak sa kanya. Ang kabahin sa pahayag ni NOCPO Director Colonel Romeo Baleros. Ginalantaw ni Vice Mayor Elcid Familyaran nga epektibo ang pamulong-pulong ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido angot sa malaing epekto sa illegal nga droga sa Sitio Sibukaw, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod sa Enero 21. Sunod kay Familyaran, ini ang kabahin sang City Anti-Drug Abuse Council o kon CADAX Information and Education Campaign para mainganyo ang publiko nga likawan ang droga. Gindayaw ni Familyaran si Espinido labi na ang pagpangamuyo sini sa nangin madinalag o niya drug operation sa Barangay Banago nagligad nga semana. Sunod pa sa BC Alcalde, ginahimo man ni punong barangay Ricky Mejares ang sang Barangay Banago ang iyay kasarang kag nagakooperar man ang Barangay Council sa anti-drug campaign. Una, ginhingadlan ni Espinido ang Barangay Banago nga nagapanguna nga source sang illegal nga droga sa Bacolod. Very effective na. In fact, dapat encourage na ito. Part na siya siyang kadak na information, dissemination, education about the ill effects of illegal drugs. Si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. Luyag anay nga tutukan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer kung ano ang rason sa atrasado nga pagproseso sa transaksyon kag ginapabayad sang gobyerno provinsyal sa mga suppliers ante si palayag ang ngalan sa mga tagreklamo nga nagsugilanon sa iya. Inireaksyon ni Ferrer sa palayag ni Governor Eugenio Lacson nga luyag sini makilalaan ang mga tagreklamo agud na istorya upod ang mga concerns nga department kag division head. Sunod kay Ferrer, mas maayo kung magbuligay sila sang gobernador sa pagsolbar sa sining problema agud mapadasig ang transaksyon kag malikawan ang anuman nga reklamo. Nagasalig ang vice gobernador nga ini ang masulbar sa labing madali nga panahon
paagi sa Provincial Internal Audit Office. Sang nagligad nga semana, duha ka mga suppliers ang nagreklamo sa Vice Gobernador nga nagalambot sang tubtob 3 ka bulan ay lapaghulat antes sila mabayaran. Pag-aaktuhan ni Negros Occidental, Governor Eugenio Jose Lacson ang reklamo sa pila ka mga suppliers may kang tanan sa atrasado nga pagproseso sang transaksyon pati na ang ginabayad sa gobyerno probinsyal. Sunod kay Lacson, iya pangabayon si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga hatagan siya sa ngalan sa mga tagreklamo agud may istorya upod ang concern nga Department of Division Head. Dugang pa sa gobernador, mas maayo kung mapadasig pa ang proseso halin sa public bidding, pag-award sa nagdaog nga kontraktor, pag-deliver sa makinahanglanon nga kagamitan, tubtob sa pagbayad sa supplier. Ginklaro ni Lacson nga updated kag hindi atrasado ang iya pagpirma sa mga cheque nga gin-issue subong nga bulan sang Enero. Nagligad niya semana ginpahayag ni Ferrer nga duha ka mga suppliers ang nagreklamo sa iya agot sa mahuyang nga pagproseso sa mga dokumento kag dugay nga pagbayad sang gobyerno probinsyal. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita lokal, o kung sa duga paginaton nga mga balita lokal, naghangkatanay sang tapungulay si Barangay Kagawad Gibes Alejandrino kay isa ka residente sa Purok Malipayon, Barangay 35, Siyudad sa Bacolod kahapon, samtang nga padayon nga nagaluntad ang sunog sa amo nga lugar. Na-insulto si Alejandrino sang mabatian ang pagbasol sa pumuluyo sa mga opisyal sa amo nga barangay bangod sa pagbutang sang duha ka gate sa covered court, rason nga wala nakasulod ang mga fire trucks. Suno sa Kagawad, siya mismo nag-ayo kay Kapitan Ruben James Miranda nga plastar sang husto ang gate agud masiguro nga hindi upang sa tion sang emerhensya. Apang gipahig sang kapitan nga wala na sang problema ang kadakoon sang gate. Duwang pa man ang singgitan sang pumuluyo apang sa ila aligasyon nga wala sila ginpamatian sang kapitan kag nagluntad ang sunog sa natabog ang ila ginakahadlukan. Nagpalayag naman si Miranda nga tamdo na mga reklamo lagip ng pagpanghawan sa mga illegal nga struktura nga mo ang mga puluyan. Lahibalaan, 9 ka puluyan ang nagkalasunog, kag 4 naman ang na-damage matapos wala nakasulod ang fire truck malapit sa sunog tungod naggutok ini sa gate nga ginpabutang ni Miranda sa amo nga covered court. Istrikto na ang ginapatuman sa mga pampubliko nga buluthuan sa siyudad sang Bacolod ang pagdumili sa pagpasulod sang single-use plastic sa compound sang eskwelahan. Sunod kay Bacolod School Superintendent Gladys Sales, sadtong Lunes, Enero 20, ginlansar sa Department of Education sa Bacolod ang zero single-use plastic sa mga eskwelahan. Dugang pa ni Sales, kutob sa may mga dalang single-use plastic, wala ini ginapasulod sa compound sang buluthuan. Nagpanugyan si Sales sa mga ginikanan nga padalaan ang mga kabataan sa utensils kag reusable nga mga pinggan sa tuyo nga mapahaganhagan ang problema sa basura. Sunod pa kay Sales, base sa iya nga pagpadulong sa pila ka eskwelahan, iya nakita ang maayong resulta sang sini nga kampanya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Sa ato naman nga mga ka-aksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas. Sistman kung tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi ina magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Cervic Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Cervic Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cervic Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Cervic Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw kay man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga malagatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man na mayarat sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga i-deliver sa inyo puloy-an pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Pag-istrikto sa mga pasahero nga nag-abot sa airport, ginpatuman bangod sang coronavirus. Samtang US visa ni Senator Bato de la Rosa ginkanselar.
Ang ato ng kapanguna nga mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Sa ato naman nga paglikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 ang muning aton nga ginarekomendar sa inyo. Isa ni ka super vitamin hormone, gin-classify nga may therapeutic effect. Bot silingon bulong gini siya. Amo na nga bisan ang aton nga mga medical doctors, rekomendado nila ang Life Extension Vitamin D3. Mabakal na itong tag na ₱10 lang kada soft gels na available sa mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Bisita man magka-aksyon sa Life Extension Clinic. Dira, libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic, ara lang sa GA7 Building, sa Medalan, Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:24. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginumpisa na ang pag-istrikto sa mga pasahero nga nag-abot sa mga airport sa pungsod. Idiagod masiguro nga maproteksyonan ang pungsod sa paglaptas sang bagong strain sang coronavirus gikan sa Wuhan City sa China. Sunod kay Health Undersecretary Eric Domingo, nakasuksok na sang mask ang mga otoridad sa airport nga nagabantay sa thermal scanners sa NAIA. Tanan nga mga pasahero nga alin sa China ang maidid nga ginabantayan. Kung ang pasahero ang makitaan sa sintomas sa hilana o kontrang kaso, gilayon ini nga magapaidalom sa quarantine check. Samtang yara sa flight, dapat man ginausisa na ang mga pasahero kung sila ang may sintomas sa trangkaso, ilabi na kung ang flight ang nagikan sa China. Nagapakita sang maayo nga senyales nga naga-recover na ang 5 ka tuig nga bata nga lalaki nga gikan sa China nga nagpositibo
sa non-specific coronavirus. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, wala na nagahilanat ang bata kag na-eksperyensya sa pag-ubo, samtang wala sang anuman nga sintomas nga nakitaan sa iya nga iloy. Ang bata ang gikan sa Wuhan City kag nag-abot sa syudad sang Cebu, nagligad ni Enero 12 kag nagpositibo sa coronavirus. Ginpadala na sa Department of Health ang specimen sa ang pasyente sa mga espesyalista sa Australia para may baluan kung ano nga coronavirus strain ang yara sa bata. Ginklaro ni Duque ang 3 ka Chinese nga turista nga nag-abot sa Calibo Airport sa Aklan nga may flu-like symptoms ang wala na ginkuhaan sang specimen para sa test bangod ang ila ginabatsyag ang wala nagafit sa definition sa coronavirus sang World Health Organization. Ginbasura na sa Korte Suprema ang habeas data petition ni Senator Leila de Lima bato kay Presidente Rodrigo Duterte. May angot sa ginaligar harassment kag psychological violence ang Chief Executive batok sa iya. Sa masobra 20 kapahina nga resolusyon, ginbasura sa Korte Suprema ang ginaduso sa Senado nga pasabto ng Presidente sa piyak sa ginatawag nga immunity from suit bilang Presidente sa pungsod. Naghalin ang petisyon ni De Lima bangod sa ginaligar verbal attacks nga ginihimo ni Duterte sa iya sa ginpagawa sa publiko ang pilay ka mga impormasyon angot sa iya personal nga kabuhi kag mga karelasyon. Patag naman sa Korte Suprema, hindi mahimo makusahan si Duterte nga isa ka incumbent president tungod sakop ini sa ginatawag nga immunity from suit. Nagpadala naman sang bulig ang gobyerno sa Estados Unidos sa mga biktima sa paglupok sang Bulkan Taal sa Batangas. Suno sa US Embassy kadungan sa pagbisita ni US Ambassador to the Philippines, Sung Kim, kag iban pa nga personnel sa embahada sa mga eskwelahan sa Batangas nga nagaserbing evacuation centers, ginanunsyo ni Kim ang paghatag sang US government sang $100,000 o kung katumbas sang 5.1 milyones pesos nga bulig sa mga residente nga apektado sang Taal eruption. Nag-upod si Ambassador Kim sa mga kaupod sini sa Philippine Disaster Resilience Foundation sa paghatag sang bulig sa residente sang Katalagan. Ginaprubahan sa House Committee on Appropriations ang consolidated measure nga tuyo magtukod sa Department of Disaster Resilience o kung DDR. Naaprubahan ang hagna pila ka oras antes ang sesyon sang Kamara de Representantes ang ginapaabot mapasar sa ikaduha nga pagbasa ang hagna. Sunod kay Davao Representative Isidro Ungab, ang natabo nga paglupok sang Bulkan Taal isa ni indikasyon nga kinanglan hatagan pagtamod ang ini nga hagna. Doon pa ni Ungab, sa tion nga mapasar ang DDR bill, obligasyon sa nga pangunahan ang mga national efforts para mapunggan kag mapahagan-hagan ang disaster risk, magpreparar ka magresponder sa panahon sang kalamidad kag rehabilitasyon sa mga lugar nga apektado sang kalamidad. Ang Departamento Pangunahan sang Tiglikom kag suportahan sang undersecretaries, assistant secretaries kag directors. Ginkumpirma ni Senator Ronald De La Rosa nga gin-cancel ang iya nga US visa. Sunod sa senator, ginsabat na sa United States Embassy ang ginpadala nga pamangkot angot sa kanselasyon sa iya nga visa matapos nga wala man sa may ginhatag nga petsa kung saan o gin-cancel ang ini. Dugang pa ni De La Rosa ginpanugyan sa iya nga mag-apply liwat kung gusto magkuha sang panibag-o nga US visa. Sa piyak nga bahin, ginpahayag sang senador nga maupod siya kaya Presidente Rodrigo Duterte kaso nga magdesisyon nga magtambong sa US Asian Summit sa Las Vegas sa Marso 14 kung mabalik na ang iya nga visa. Hindi naman interesado ang pamilya sang business tycoon nga si Manny Villar sa pagsulod sa pagnegosyo sa tubig. Ini ang pahayag sa bata ni Villar nga si Public Works Secretary Mark Villar matapos nagwa ang ngalan sang pamilya Villar nga posible magsulod sa water distribution business bangod sa pagkamalaot ni Presidente Rodrigo Duterte sa kontrata ng insudlan sang Maynilad kag Manila Water sa gobyerno. Duga pa sang bata nga Villar wala sa interes niya pamilya kag inklaro nga wala siya sa posisyon para sabto ng isyo bangod wala man siya sang involvement sa negosyo sang iya nga pamilya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Ang habon pampaligo naman nga atong ginarekomendar sa inyo, ining Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap, ang safe kayo nga gamiton, bangod himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals nga gamit,
gani nga safe nga gamiton. Nagapaputi sa imong nga panit, nagapakinis sa imong nga kutis, kag nagahatag alibyo sa punggod nga mga pikas-pikas sa imong nga guya. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, kag pwede na ma-deliver sa inyo balay paagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina bangon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yan ang solusyon super fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa ato nga colon kag panguntra sa problema sa constipation o kung ang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ang colon pinaagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. China nagpatuman sang shutdown sa transportasyon sa Wuhan City. Samtang Nadine Lustre may sabat sa Instagram post ni Yasi Pressman. Kag sa aton karon nga balita espesyal, mga tips naton agud mga confident ka sa job interviews. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay,
Malaman anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Ang alkaline nga vitamin C naga-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang may C, ang alkaline nga vitamin C, manami maningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santhon Plus Herbal Capsule, kag pwede na ini ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Kag sa ato naman nga Balita International, ginpauntat ang tanan nga biyahe sa eroplano sa mga airport sa Wuhan City sa pungsod China. Ginmanduan man sang Special Command Center sa Wuhan City ang tanan nga residente nga hindi magwa sa syudad kung wala man sa importante nga rason. Ang tika agud matap na ang paglapta sang balatian nga ginhalinan sang bagong nga strain sang coronavirus kag kaangay sang SARS. Samtang ginpaiway naman sa World Health Organization kung WHO ang pagdesisyon kung ideklara na ang global health emergency bangod sa mga balatian. Sunod sa WHO o kung WHO, wala kailangan kinahanglan pa sa nga magpatigayon sang mas maid-id nga pag-istorya kag magpangita sang dugang nga impormasyon. Liwat naman nga magasapol ang emergency committee sang WHO agud ipadayon ang diskusyon. Naibaluan, naglambot na sa 17 ang nagkalamatay sa China bangod sa sakit nga naglabot naman sa nagkrainlain nga pungsod sa Asia, lakip na ang Amerika. Sa balita natin sa patag sang pagnegosyo, ginabuhida na sa Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporations sa 2,644 na lamang ang kadamuon sang plantilla possession sa National Food Authority bangod man sang jutay na lamang nga papel sang NFA sa pagpatuman sang Rice Tarification Law. Ang Memorandum Order Number 2019-13 sang GCG ginapit sa Enero 7, 2020, nagpatuman na karon sang restructuring sang NFA sa ginamando sa idalom sa Republic Act 11203. Ang Rice Tarification Law nga gipirmahan ni Presidente Duterte sa ligang tuig nagdula na sang commercial functions kag regulatory powers sang NFA kag bangod sini ay nabilin na lamang sa ila among ila emergency buffer stocking mandate. Sa ginaduso nga restructuring plan ginsumeter sa GCG sang Mayo sa ligang tuig, ang NFA maluyag panubuhinan ang plantilla possessions sa 303,543 na lamang alin sa 4,436 antes ang implementasyon sang Rice Tarification Law. Apang sang Hunyo sa naligid nga tuig, ang NFA nag-revise sa ila ginaduso nga staffing pattern nga nagdangat lamang sa 3,121 o 91 ka plantilla possessions. Apang sang uli ginaprubahan sang GCG, ang 2,644 na lamang ka plantilla possessions sa 22 ka organizational units sang NFA sa ila central office, 15 ka regional offices kag 40 ka mga branch offices. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang dolyar karon may baylo nga 50 pesos kag 91 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy. Kabalo ka naman nga sa nagligad yung mga inadlaw, nag-trending gid ang Jaden breakup Action Boy, no? Kabalo ka na? Uwa! Very good. Sa din nag-trending? Sa social media. Hindi man pwede nga. Oo, ganun. Doon ko na siya. Mga talaka na kaya po lang Jaden ang Oo, ang imong nga newsfeed sa Facebook Action Boy. Doon natabunan ka na imong pag-celebrate sa birthday mo kagap. Small thing. Kaya na po small thing. Kaya na puro na lang Jaden, ha? Oo. Pero hindi gidya. Pero Dumudamo at least gidya nag-greet gyapon sa akon si Nadine. Oo. Nag-greet siya si mo. Ano ba nakita? yan?
Wala. Ay, sus. Ano ba ya? Happy birthday. Tito Boy. Happy Abunda. Kalain. Kay Man Action Boy, may clarification bila si Yasi Pressman, ang utod ni Isa. Nga mo ning una na report Action Boy nga third party kuno sang Jaden breakup. Si Isa. Si Isa. Pero ginklaro ni Yasi nga hindi Action Boy. Kag hindi lang ko tani magpinalagpat bala sang pagtudlo lang bala ko nga pagwa bala sang mga issue bala Action Boy. Nga amana nga si Isa kuno ang nangin rason. Nag-post to si Yasi, actually lawig-lawig to mo na. Basta ang last tambaya, we're all okay, sana po kayo din. Let's respect everyone. Nag-comment dito si Nadine. Comment siya nga, love you both. Tapos gintag niya si Yasi Pressman kag si Isa. Do ka, pala mo ko tano naman sa karon sa mga bashers sa Action Boy Kung ano gid ang reason, bala nga break sila nga duwa. Pero una naman to nagamba si Nadine nga gusto lang niya mag-grow pag Action Boy. Galing nubo pa siya, no? Nubo pa siya. Galing kayo may mga issue lang. Madako ka na siya? Aha. Madako ka na siya? Kay gusto lang mag-grow mo na gani nga Mga kaon sa mga pagkaon nga may go, grow, and glow. Yes. Grow, grow, glow. Go, grow, glow. Correct? Subo Action Boy, linong man Japon bisina din, lagi siya kapagwa. Tani man may mga clarification man. Kaya daw yung fans, kaya mangin matay, kaya Action Boy, sa Jaden breakup. Dumaan na wagin sila Action Boy, Dumangin matay, kaya importante, may tilig-angon ka, may bugas ka lang sa imo, bulugasan, may tilig-angon ka kagsudan. Good na. Diba? Sunod na lang ang Jaden. Sunod na lang. Kay budlay ko mapasok. Total katniel ka man niya. Yes. Balita sa sports. Target karon sa Philippine Rowing Association nga makapasakop sa 2020 Tokyo Olympics. Ginpahayag ni Patrick Gregorio, ang presidente sang asosasyon, nga matapos nga nakakuha sila sa gold medal sa 30th Southeast Asian Games, nakafocus na sila karon para maka-intra sa Olympics. Natala na sa Abril 27 to 29 sa Chungju, South Korea ang qualifying tournament, kag insiguro sila ang bilog nga suporta nga igatag sa rowing team sang pungsod. Ang unang Pinoy nga nag-qualify sa Olympics amo si Benji Tolentino nga nagtapos sa ika-18 nga lugar sa 2000 Sydney Olympics. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Belated happy birthday! Yes, thank you. Diba? January 23 na subong. Action Boy. Ay, ba naman nga birthday? Hindi nga ako nga birthday kay... Belated, gani. Gani man. Sakay Madam Laarni Aguilar. Birthday niya subong. Birthday niya subong. Happy birthday kay Madam Laarni Aguilar. Happy birthday pala subong Action Boy ni Tita Olive. Ay, si Yes. Mami. Mami mo siya gali. Mami Olive, Tita Olive man. Oo. Ay, happy birthday. Ari ko no si Presidente karon? Ambot lang. Basta daw siguro. confirm ka po ni Tita Olive nga maabot Manaba ya. si Pero kabalo ka Presidente. naman, Black Action Boy. Bisan nga confirm na kisaya si Tito Diggs ya. Pero daw feeling ko daw maabot kito na maabot kadto gina gid si siya, Tita no? Olive, si Presidente basta birthday ni Yes. last year ari man di siya. Birthday to yan ni Leo Ray. Yan ara Hawaii. siya. Subong ya birthday na yan ni Tita Olive. Tita Olive. So, basi mabot ka rin ng Presidente. Balanta rin Action Boy. Kung ara si... Happy birthday. Yes, Tita. Correct man. Correct. Kasi mabati ang Tita at least greet siya. Correct. And may you have more birthdays to come. Perfect. Ilan na siya man? 86th. 86. Subong adlaw. Okay. Ako balog tita ko gid siya. Tita mo gid siya. Kabalogin ko ya. Ikaw di mo siya mami. Ikaw lang ba? So, sige Action Boy. Dili kita na sa ato yung balita special. Karon lang paminsan sang i-gift mo kay mami mo ha. Kay focus ta na sa ato yung balita subong. Nakabakal na kuya. Kay diri kagakuha sang source ng ilog hatag mo to kay mami sang gift. Nakabakal na kuya. Ala bakal ka na gali? Preparado Ako lang gali wala ba? Tita, ya. Abi ko mami. Tita mami. Tita mami. So, sige Action Boy, dili kita na Action Boy. Hatagan ta na isang mga tips bala Action Boy. Ang aton bala subong nga mga nagapangita sang obra. Ang babi ba si ma-interview sila buwas Action Boy or later mga 9. So, arit hatagan sila anay sa mga tips para maging confident sila sa ilang job interview. Correct? Sige. So, una Action Boy. Baylo-baylo lang. So, sige Action Boy. So, una Action Boy, ari gido.
Do a little research ko, no? Sang imo applyan. Yes, background sang company. Kaya Correct. hindi ganyan malikawan, Aksyon Boy, pamangkot sila sa imo about sila, di ba? Ang pamangkot lang, what can you say about the company? How did you know? How did you come across ang company? Paano mo nabalaan, yung hiring kami, yung mga pinabalahaw, di ba? So, research. Research ang Aksyon Boy sa ilang sa kadamo sa company nga ila company di ba? Wala ka inyo may aircon ang sakit tayo wala na Nga kadamo sang kung di ka ginag-apply sa amon. Na-reject na ko to sa iban. Nakala, hindi ka magsabot ang Aksyon Boy kasi muna? i-reject ka pag ginaya. Ano na iya-imo yaman? Nang dapat may may ihibalo kumbaga. At least may background gid Aksyon Boy. Parera sa mga gapangita na mga timbang. Kabudlay sa mga mangita timbang sa balay mo. Nga man. Nakasambahay, budlay, ngita. Budlay. Kaya hindi mo masaligan iba, no? Lasod na ba nga mga nagapangita subong naga-apply o kung ng mga trabaho nga timbang. Damo na sila kwan. Demands. Like what? May wifi ka mo. Mo na. May kagi na nag-apply sa May mo naman. Netflix ka mo. Netflix. Muna siya. Kaya balukan niya kung magpahuhuhay ko, kitanaw ko pelikula sa Netflix. Ay, wow. Sana all, no? Kuhan ako ng mga Facebook friends ko, basi matingala kung diin ko bala. So, dapat may wifi, gid ka mo. Damo na sila demands mo. Galing. Oo, damo na Gabi, sila. no? Tilaw, bila pang ngita timbang. Ha? Tilaw pang ngita timbang, kaya damo na sila gina-demand. Sad mo naman. Kung isa ganito, wala sila mangkot ko pila sweldo eh. Importante, may wifi ka, may Netflix ka, may telepono ka, of course, may linya ka da. Kag 2 days off. 2 days? Sobra ba? Do gobyerno. I don't work on Saturdays and Sundays. Mag-English pa na. English. Ako, ma'am, I don't work on Saturdays and Pasali Sundays. na sa America yung mga timbang. Ang nag-apply si Aksyon Boy. Ang muna kamudlay mga ita timbang. Ay, nano mo naman. Dili ka. May nag-apply si mga muna? Ay, kadamo sa nga. Wala mo ginbaton. Hindi ko kapasar sa area demands. Dito na siya na sa mga sa mga balay nga do kabongga diyan no. Kag do ga-accept gid sang timbang nga gaan sang Netflix account. Tapos may TV dapat sa room. Tapos mambal pa ng timbang. Ang gusto ko may Netflix, may aray ko ako ng personal account. Bongga. Talaka, baibuhin lang sa sweldo ina. Sige, Aksyon Boy. So, I'm gonna do a little research in Aksyon Boy para at least may background ka sa company nga gina-applyan mo. Kaya base bala lain to yung gali ang pariyo lang bala ngalan, kaya lain-gali mo yung Aksyon Boy. Kaya importante na da, kabalo ka bala, tiga-apply ka, kabalo ka sa imo nga qualifications, base mo lang suit sa company, bala gina-applyan mo. Di bala? Nga pag-apply kayo mo sa accounting firm nga nursing graduate kaya. Huwag kagid yan huwag kagid nagpangusisaan na nga, ang ilan na ginapangita yan, mga accounting graduate. Correct. Sige, next Aksyon Boy, physical presence speaks. Correct. Meaning sin Aksyon Boy. First impression niya daan. Yes, is importante is the first impression. Correct. Kaya arab lang, hindi ka man magkadto nga daw bago ka lang bugtaw Aksyon Boy. Do ka mamba pa sa imo. O kung hindi ka ito magkadto nga daw matyaga mo, the brown out sa inyo, yan. Wala ka plancha. Wala ka pamansa kay brown out. Sa amin hindi man burn out sa mga. Hindi man burn out ako niya, ako niya blazer. Daw di uling lang yung gamit mo. Kalay, wireless na Aksyon Boy. Wireless, diba? Wireless nga plancha ang ginagamit. Wireless iron. Actually, dugay na yung Pinoy yan nag-upgrade, nag-modernize. Yes. Wala pa yan. Why pa yasang mga plancha na nga mga di kuryente, may wireless na yung Pinoy nga plancha. True. Diba? Oo. Amo na ka, ang Pinoy, amo na ka advance. Mga 50 years. Sa plancha lang actually. Wala sa plancha. Okay, wala pa may wireless sa mga plancha. Di ba wala pa? Ang Pinoy gani ang may ara. Ay, gani. Sa ibang balahaw nga hindi Pinoy ang nag-imbento. Wala. So, Pinoy advanced 50 years. Hindi ko sa mga wireless na signal na yan. Pero ang plancha tayo wireless. So, katon niya, kaya may wireless na kita ya. Perfect. Gijang Pinoy, very... Kita ko yung plancha nga ang gainit, ang uluyatan.
Agala, wala ko na meron na. Meron ng kuryente bla. Ang kainit na yan, ginawyatan. Tingin mo kamot ng plancha eh. Nando ng plancha mo, ano na ihaboy na subong pa lang. Diba? So, ang mga action boy, dapat do ka, kay plus points na action boy, mga first impression, plus mo, ay do ka namin ni siya yahaw. Kinang business Do like ka gidang imo. attire gidya, do ka business attire ka gidya. Hindi ka magkatuda nga do ka madyaga mo, do ma-rap kaya. Hindi ka. Tapos hindi ka mag... Diyan ako man, ako bagay mo interview, kita tapos pagsulod din. Ano nin? Kag do mga neutral colors yung magamiton action boy. Kasi ba neon pink yung mga blazer, neon green ang yung mga inner, tapos yung mga palda ng purple. Zumba action boy. Di ba? So hindi mo na. So dapat mga neutral colors. Ano kaaya-aya sa mata. Sa ma-interview sa mga pleasing to the eyes. Yes, correct. Hindi siya sa kaaya-aya. English really siya. So next action boy, don't be afraid to be you, kuno. Hindi ka pa kuno-kuno. Eh, babala mo na sa interview. Yes. Inang ka pa plastic-plastic, ha? Bala nga na. Mga na dan, action boy, usually mga HR, mga psychologists, di ba? Correct, usually na pa plastic-plastic ka da, mabalaan na nila. Di mabutang ka gina sa mga single-use plastic, nga ginahaboy na lang blada yun. Mga tawagan ka lang na mo. Ibawal, dahil nang gabawal kami, di ba single-use plastic. Amo na. Kaya kita yung plastic. Plastic. So, ginabawal na single use. Pero bala naman hindi gid siya. Na? Pono-kono, may hibalo, pero wala gid siya. Diba? Hindi ka magpaalam-alam daw alam ka pa sa interview. Gani man. Kaya iban nga daw masadya mo daw masalam pa sa interview sa ila. Sa into gid siya bala. English pa. English pa. Wala man nga may command ka sa English. Oo. Hindi mo pag i-slang da ang interview sa imo. Charles, mo ka gina. Hi, what's your ha? Mo na ha. Walang biday. Na. Pero meron bla HR action boy nga speak sila sa mga inyo bla nga language, di ba? Correct. Mga dialect na. Mas makaintindihan na pag mumayo. Yes. Kaya hindi man action boy ang imo nga pag English hindi na measurement sa imo nga kaalam. Correct. Di ba? English is just a language. Di ba? Kaya di ba ang Balita, English is just a language. It's not a measurement of your intelligence. Perfect. So next action boy, expect the unexpected ko no. So hindi ka lang mag-focus sa mga pamangkot. Tell me about yourself. Kaya maganda usually, di ba? Tapos where do you see yourself in 5 years na focus ka, hindi ka mag-focus sa ambulan na action boy ng mga palamangkotan. Kaya usually, I see myself after mo dahil go-practice para balaw. How do you see yourself after 10 years? Well, I'll be 30. Kaya 20 ka pa lang mo. Amo na. Ay, alakala. Para sa iyo, Biha, how do you see yourself after 5 years? I'm 30. 30 ka, 25 gusto mo mo? Well, in 5 years, I will be 30 years old. Una? 25 gusto mo. Tilaban ka gina sa kulong. Sure ka magawa mo ka na, no? So, dapat do ka, lang siya, action boy. Basta, may mga questions dan action boy nga do isabala do ka unexpected yan eh. Diba? Actually, yung mga question da is ginatakos ba lang yung mga character, ang mga capacity. Usually action boy na. Oo. Kung ano na siya klase tao. Hindi ka mag-prepare mag-prepare ka sa mga question sa mga math kag mga science kay. Why na action boy? Nakalang-alang. Duway pa may natabo nga mga action boy. Except buro ko engineering ko no. Pwede ka mapamangkot. Basta hindi lang science kag math. Wala. Nubo ko na sa sila ko. Very frank action boy. So next action boy, ari gido. Answer what was asked. Mo lang na. Hindi ka supusupunan. Hindi ka na ang simple nga sugilanon is do not ano ganun sila na hindi ka maghatag informasyon nga wala maging napamangkot sa imo. Yes. Hambag in action boy, hindi ko na mag-over answer or under answer. Mao na action boy kulang or kulang sa bat mo. So do ka check to. Pero sobra na sa bat mo. Arab lang nagalapaw ka niya sa mga story yung patong elementary ka nga naka-honor ka. Diba? Sige, hindi ka nag-graduate tayo. Hindi ka nag-graduate. Actually, kita naman natin sa imo resume. Hindi ka nag-graduate. Ay, asa ko ako, sir, nag-graduate sa Amunio. Po sa elementary ko, sir, ng valedictorian ko. Dito ka nag-graduate sa mababang paaralan ng Timog Katagalugan. Katao na. Tapos mo,
pag high school ko, tindo ano ko tubla siya raw, daw, nagdamo ko mga activities, pero kuha ko yapon sa honors list, oo. Tapos Damo sa- ko galing mga extracurricular activities. Di ba mangkot, kailangan kung di ka nag-graduate. Trabaho sa college, yung mga dean's list, makutalingin kayo hindi, nang kalang-kalang, nag-ibig. Pero nag-miss kwan ko. Nag-miss mascom. Amo na! Tala ka ba, no? Hindi ka mag-volunteer sa information. Oo. So, kung ano lang to, ginano. Hindi mo mangkot, sabta lang. Oo. Amo lang Hindi ka na hindi ka mag-under answer. Oo. Din ka nag-graduate. Graduate? hindi ka mamangkot. Hindi ka Hindi ka mamangkot. Ano mo naman? Hindi ka nag-graduate. Graduate? May graduate mo na diyo. Amo na. Ilang lagi mo ka-graduate ako? Oo. Hindi ka Amo na, hindi. Hindi, ang balo mo na, hindi ka nag-graduate. Mas may bangga, daw liko ka lang pala. Amo na. Alakalain, pag in-action boy, ano? Hindi, liko pala. Hindi ka nag-graduate, balo ka na sir. Kara, nagila na da. Gabi naman action boy ka, no? Do ka over, nag-action, do ka over naman sa linya nga, don't be afraid to be you. Do na naman action boy, no? Baga mo na. So, what position are you applying for? Position ba? Naging nada, bro. so na. Amo na, So, basta, mga blaster. No? So, basta. Ay, basa ako ng resume niya. Oo, na. Ano man Laban ka gila Ano ka sa... mga HR mo yaman. Ito ya, ano ba? Okay, dra kagin mawasaag pag action boy. Wasaag dra ang imong future. So basta business-like ka lang, answer the questions being asked. Sabta mapamangkot nila mangkot sa imo, hindi mag-over-answer, hindi mag-under-answer. Kung ano lang yung napamangkot sa imo, muna sabta. Perfect. Okay. So, last... No, silikam lang nga, how old are you? Sabto mo yung, sir, age is just but a number. Alam na! Explain ka pa Explain ka pa dayon. Ang maturity sa tao, ang kapasidad sa tao does not nagaway ka salig sa iya nga edad. Huwag depende sa edad niya. Kasi tinamparos ka na sa CHR. Isang HR. namangkot lang ko sa edad. Kitamo na sa mga... Diba? So, dapat, ano man action boy? Be clear man kisa abala. Correct. Be clear. So, last action boy, don't panic. And relax. Take a deep breath. Yung meron na Miss Cabatu, you're next. Kung kakatabog na tong mga foundation, kapag Naso nang imo nga mga kwamundiyo nagatulo na sang ma-make up mo kalagalagas na sang ati hindi na wala ka panic ka nagapalamalas ka na. Grabe, wala aircon ilang pa. Kasad mo naman. Dapat ang ginalinyan, may aircon. Ikaw wala pag interview pag mo pag-apply mo paano? Share jutay. Yan ba ako get? Okay na, wala na siya. Apply, interview. And then... Why ka nagpanic? Wala Wala ko nagpanic, ya. Matyaga ko niya, balila daw sila pa nagpanic kung na pa yung interview mo. Muna. Kala, rina sa interview. Tala mo na. Rina siya. Na. So, nabay daw bata. Sinong bata nang nagandang? Kalain. So, man siya action boy. Okay. Correct man. Correct. Basta hindi tawag panic. Importante hindi tawag panic. No? Correct. Good morning, amigo natin Andy Delgado, kay kagawad Ulay Abalahon, kay kagawad Mira Polidario, sa barangay Pahanukoy. Amigo Taleo Talaban, congratulations sa La Castellana Bailes de Luces team, second runner-up sa open category sa Sinulog de Cebu 2020. Wow, congratulations. Congratulations, Mayor Maymay Mangilimutan. Kay Alegria Magtang Portal, sa kay Rose Wenner, Django Salgado Piñascosa, good morning. Mayor Nicolas Yulo, Mayor, good morning. Good morning, Mayor, sa Ciudad Sambago. Remia Garcia, kag sa akong parente Helen Duran Sandigan. Good morning. Yes. Geraldine Castañeda, Jap Padayhag. Kamigo ni Earl Bailon, M. Saboso, kag si Jack Denila, ang taong palaging nawawala ang wallet. Ay, nagka-remember ko. You know? Yes, kay Ami Piojo, action boy, good morning, dira. Kay Mira Polidario. Belated ko action boy, kag stay handsome. Kay Beng Emesino, kay Maria Luz Makunat, kay Kim Rosalina, Ledy Bagios Atanasio, kay Miss Seven Heaven, Feby Alvarez, Evelyn Nepomuceno, sa akong tito Jared Gacho Gapamati, Milagros
Alit kay Tito Leomar Gacho, mga gilanto man sila. Kay Jeannie Sulgon, Mhm. kay Hernani Duya, kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay Tin Espacia Medina, kay Lenny Escudero. Meron Correct. production boy. Ay, kay magginapag-greet kay si... Tita Chu, good morning man. Mhm. Kay magginapag-greet si Action Day, Action Boy. Listener, tagin siya ko, no? Mhm. Sa barangay Singkang Airport, solid-solid, gini siya ko Action Boy. Bo, solid-solid. Pamilya Gonzales ang puro Cadena Amor. Cadena de Amor. Barangay... Cadena de Amor. Cadena de Amor. Barangay Singkang Airport. Correct. Avid Good listener. morning. Good morning, Dara. Pamilya Gonzales. Kay Kagawad, perma nila, good morning sa Barangay Singkang Yes. Airport. Permahin na. Permahin na da, ang mapilirmahan Kagawad, perma. Ara man si Kaprosi niya. Uy, pista to ha, sa Nina? Sa rin? Sa Singkang. Okay. Sige. Mamiyas tato to Action Boy. Sige. Sige. Sa paano ko, pista man. Sa Mamiyas 25, taman to Action 26. Boy. Kadto kang ito. Kay do may lamhita na inada ko Action Boy, Ay, diba? harap na ya, may atetihan na da. 25, 26 na da. Bongga mo. Stand by na mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman din ng News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Live issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,